Sa Good Vibe, syudad sang Bago ang nagsaulog sang ilang nga charter anniversary pagi sa virtual fiesta nga gin-stream live sa 4 ka sunod-sunod nga Sabado. Yaring report ni Marcian Muico. Padayon ang sinadya bisan pa sa tunga sang COVID-19 pandemic sa Bago City. Banggod na tigayon sa gihapon ang pagsaulog sang syudad sang ila sini nga ika-55 nga charter anniversary kag nakahatag sang kasadya kag papremyo sa mga pumuluyo sang syudad sa tunga sang mga health protocols. Kada Sabado sang gabi, humalin sang Enero 13 tubtob Marso 6, naghiwat sang virtual fiesta ang Bago City online kag ini ang gintan-aw live sang linibo ka mga bagunhon. Nangin kaangay sa isa ka variety show ang virtual fiesta kung sa diin may mga segments, mga papremyo kag paraffle sa mga bagunhon. Kabahin sa segment amo ang paghatag sa mga bagunhon beauties sang nagkalain-lain nga trivia angot sa Bago City. Kabalo bala ka mo kung paano nagsugod ang Lights of Bago? Bago City initiated the first New Year musical fireworks in Negros Occidental in 2008. Kabalo bala ka mo? Nga ang matuod-tuod nga ngalan sang Bago Bridge is General Juan Araneta Bridge after our local hero of the 1898 Negros Revolution, General Juan Araneta. May mga contest man para sa mga pumuluyo online, kaangay na lang sang TikTok contest kag vlog contest angot sa pagsunod sa health protocols. Hello guys, I am Rachel. Ang pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa best health protocols. Ikaw naman, walang mask, bawal lumabas. Kung may tamang mask at tamang pagsuot nito, hindi ka makakahawa at hindi ka mahahawa. At kung dagdagan mo pa ng face shield, mas bongga. Wow! Pero ang nangin highlights ang virtual fiesta kada Sabado among paraffle sa mga bagunon. Ginpanghatag sa raffle among load, cash kag mga appliances. Nangin highlight man sa uli nga Sabado among grand raffle kung sa din isa ka mapalaron nga bagunon ang nakakuha sang pangkabuhayan showcase. Naglabot sa 235,000 ang social media engagements ang live fiesta sa uli sining episode. Gani ginakabik sang syudad nga madinalagon ang ilang nga pagsaulog sang 55th charter anniversary bisan patanan ang virtual lang. Marcian Muico para sa Digikas Negros.